Bangod sa pandemic, nag-uso ang pagpananom bangod karamaan yara lang sa ilang mga balay. Nagtuhaw ang mga plantitos kag plantitas. Naging mabakal ang mga tanom, pati masitera, ginakulang. Pero iniya ang naggiya kung nga nagtuhaw man pati ang pagnegosyo sa plant stand. Sa dalan lakson sa Bacolod, kung gikan ka sa Talisay, agaw atensyon ang mga ginadisplay sa dalan nga nanari-sari nga mga kolor sa plant stand gahimo sa mga tubo. May mga layers, may zigzag, may pabilog, kag may mga antik. Nagadepende man sa disenyo ang bilis ng plant stand. Ang single kag medium size plant stand sarang mabakal sa 200 pesos. Nagasaka ang bili depende sa kadakuon kag sa kadamuon sang tubo. May ara man sang para sa hanging plants. May bulutangan nga diroida para hapos sa iluhon. Ang ini nga higante nga pabilog nga plant stand nagabili sa 10,000 pesos. Sa mga mahilig sa antik, may ara man sa antique plant stand nga nagabalor sang 50,000 pesos. Maidid na pagdisenyo sang salsalon. Sunod sa nagabantay sa baligyaan nga si Rusty Distaho, mas bentaha kung tubo ang stand kay makasarang sa ulan kag init. Mayo ang tubo kay dugay gid siya, sir. Tapos ang sa ulan kag init gabato saya. Kaya ang kahoy sa init kag ulan depende sa kahoy man kag sa pagubra, pero mas ang apon tubo salsalon steel kay araya bakod niya sa mga halimbawa mga pots. Agosto sang nag-umpisa sila sa pag-display kag duhalos kada semana wala sila nagakawad-an sang customer. Suno sa iya, sarang sila makahimo sa luyag nga kadakuon kag disenyo sang customer. Bali matag ka lang sketch kung anong ang halimbawa anong i-design mo, anong mga flower stand kay mayara da welder mo sa terminal. Oo. Kung anong size nga gusto mo. Oo. May mga adlaw nga wala sila sang customer, pero suno kay Rusty, inipagid ang nagaduso sa ila nga magpamensar sang bag-o nga disenyo para mas makaganyat pagid sang bumalakal.